Mga kapuso, gin-renovate nga La Paz Public Market ginbuksan na. Pwesto sa mga vendors sang bugas, wala sang roll-up kag tabon sa ibabaw. Si Kim Salinas sa katutok. 782 ka mga stalls, malapad nga food hall, parking area, access stairs kag elevator. Ini ang pila lang sa mga pasilidad nga makitaan sa bagong nga ginbuksan nga La Paz Public Market. Apisar sang modernisasyon, wala sang pagsaka sa rental fees. Sa karon, yara sa 1,044 pesos tubtob 4,251 pesos. Ang bulanan nga balayran depende sa kadakuon kag kategorya sang stall. Sa piyak sini, may reklamo ang pila ka mga nagabaligya sang bugas. Ini bangod, wala sang roll-up kag tabon sa ibabaw nga nga pwesto. Ginabanta 25 tubtob 30,000 pesos ang gaston sa mga vendors para magpabutang sa mga ini. Masakit naman sa amon kay pagwa namon diri kami nagpaubra sa amon perta. Karon magsulod kami man gyapon magpaubra perta. Way pa daan sira, way pasang atok babaw. Apang suro sa LEO, naisugta na ini sang vendors. Lantawon pa kung maghahatag sang bulig pinansyal ang LGU. Nag-provide kita sa iba ng mga roll-up pero sa ila wala because lapad na ila kag ang naman ang rice and grain di damo na siya mga storage na ila. So depende sa design nila. So ginpaubaya nato sa ila. Matapos ang soft opening sa La Paz, sunod niya tutukan sa LGU ang pagbukas sa Mandurriao Market. Sunod sa alkalde sang syudad, Disyembre 20, target nga makasulod ang mga vendors sa Arevalo, Haro, kag La Paz Market. By December 20, ang aton tanan nga mga vendors alalayan gid naton matakda na tanan metro para masigurado makabaligya na sila sininga Christmas 2025. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.